14 katawang napatay samtang 75 pagid ang nagkalasamaran matapos marumpag ang isa ka billboard nga mas malapad pa sang sa isa ka Olympic-sized nga swimming pool tugas ang malain nga panahon sa Mumbai, ang kapital sang pungsod India. Ang billboard ang nagtupa sa pila ka mga balay kag sa isa ka gas station sa kilid sang dalan. Aminado naman ang agency nga nagapanagya sang billboard nga wala ini sang permit sa pagpatindog sa among estruktura. Nagapatigayon subong sang lapnagon nga manhunt ang otoridad sa Northern France matapos duha ka mga prison guard ang napatay sa pagpang-ambush sa prison van para mapapalagyo ang sakay sini nga isa ka drug dealer nga ginkilala kay Mohamed Amra alias The Fly. Sa CCTV footage nga kuha sa tiyon sang insidente, makita ang pagbunggo sang isa ka SUV sa van sa toll booth kag pag-atake sa mga armado nga lalaki. Ini ang natabo sa komunidad sang Valderoy. Si Amra ang ginaligar konektado sa poderoso nga Blacks Gang sa Marseille.